Oh, congratulations! Sagay City sa Negros Occidental kabahin sa Green Destination Top 100 Stories sa bugos ng Kalibutan. Samtang mga dentista naman sa Negros Occidental, ginpangunahan ang pagpananom sa mangroves sa coastal area sa Bacolod. Yaring balita nga itong gintutuka. Off-duty anay sa ilang mga klinik o ospital ang katapos ng Philippine Dental Health Association, Negros Occidental Chapter, ang gunisulong ilang green initiatives. Pinagi sa isa kay simultaneous coastal cleanup sa Biluga Pungsod, kag pagpananom sa mangroves sa coastal area sa Barangay Punta Taytay. This promotes that not only in our clinic, we do promote oral health awareness or treating patients, but we are also concerned with our kalikasan. Kabahin sang programa ang Bacolod LGU, auxiliary kag volunteers sang Philippine Coast Guard, katapos ang Bacolod Police kag Bureau of Fire Protection. Ang PCG ginapatag sa coastal communities ang importansya sang pagproteher sang kadagatan nga mayor nga source of income sang kadamaan. Despite sa mga awareness, may ara gid tiga na hindi mo gid sila ma-influence or whatever. Pero because of the climate change, makita mo naman subong na daw ano naman sila active. Kita mo once maghambal na may typhoon, automatic na sila ga silo, nagakadto sa relocation site. Isa naman kadako nga dungog para sa mga Sagaynon ang pagkalakip sang Sagay City sa Green Destination Top 100 Stories for 2022. Ginanunsyo ini sa Green Destinations and Future of Tourism Summit sa Athens, Greece. Isa sa mga kausa sa international distinction, among pag-amlig sang syudad sa 32,000 hectare protected seascape sini. Ang Green Destination Top 100 Stories ang koleksyon sa mga salaluduhan ng inisyatibo sa bugos sa Kalibutan nga ginapakigbahi naman sa tourism professionals. Ang organisasyon ang nabase sa the Netherlands, kag prioridad sini ang pagtutok sa mga destinasyon nga nagaduso sa sustainable tourism kag mga proyekto sa komunidad nga nag-aamlig sa dunang manggad. Madumduman, una naging kilala ang Sagay Marine Reserve sa UN Climate Change Conference sa UK 2021 COP26 event, kung saan gintutukan ang importante nga rolyo sa mangroves sa climate change mitigation kag adaptation. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.